Sa number 2, ginapaabot ang dako nga saka sa balayran sa kuryente. Ini kasunod man sa pagsaka sa presyo sa produkto petrolyo dala sang gamo sa Middle East. Ma-report sa Richard Caballero. 2 ka pesos kada kilowatt hour ang posible nga isaka sang sukot sang kuryente sang Negros Electric and Power Corporation sa mga konsumidor. Kung mahal sa giyapon ang bilis sang produkto petrolyo, kag kung magapadayon pagid ang ginamo sa Middle East. Ginsiling ni Engineer Christian John Villena, Corporate Energy Sourcing and Regulatory Affairs Manager sang NAPSI, maga-epekto ang posible nga pagsaka sa sukot sa masunod nga bulan. Ginako niya man nga bangod sa pagsaka sang presyo sang gatong, 45 to 65% sa mga basic commodities ang ginapaabot nga magsaka sa masunod nga sinimana. Sa sini nga Marso, 30 to 35 sentimos ang saka sa kada kilowatt hour sang kuryente. The worst that we have on the data, 2 pesos tends to increase by April. If with the disclosure, if these prices increases is already constant for the next few months. Ginklaro naman sang bag-o nga Vice Presidente kag Chief Operating Officer sang NAPSI nga si Engineer Jomel Saporteza nga ang pagsaka sang rate sang kuryente ang bangod man sa pagsaka sang generation cost. Nagpasalig man ang kompanya nga ilaymuon ang tanan agud masiguro nga hindi matam-an ang mga konsumidor sa posible nga pagsaka sang kuryente. We expect movements in the prices of the generation, no? But as far as Negros Power is concerned, for us, what we're doing is that we are ensuring that at any moment in time, we are sourcing from the generators at the least cost possible, no? Kasi alam din natin lahat merong merkado ng kuryente. There's a market for electricity. So yung market of electricity, nagbabago yung price nun. Pero we see to it that we source from the market at a time na mababa siya para yun yung mapass natin sa mga consumers. Ginasugda naman sang NAPSI ang pagpatukod sang duha ka dugang nga substations sa Bacolod City. Ini ang Capital Substation sa San Juan Street nga ginapaabot matapos sini nga tuig, kag ang Mega World Substation sa Dalan Lopez Haina naman sa masunod nga tuig. Suno kay sa Porteza, nagataas na ang demand sang kuryente sa Bacolod bangod sa nagadamo nga mga dalagko nga business establishments. Rason nga kinahanglan na sang dugang nga substations. I think if I will go on a economic standpoint, no, for Bacolod City, these developments will actually contribute a lot in terms of the economy of Bacolod City, no? In terms of course, work generated, in terms of the infrastructure available in the city, in terms of the amenities that the city can offer. Ang pagpatukod sa amo nga mga substations ang kabahin sang rehabilitation sang 69 kV nga linya. 130 million pesos nga pondo ang gastuhon sang NEPSI para sa amo nga rehabilitation. Richard Caballero para sa DigiCast Negros.